gusto mabulubalon. Ang aton nga adlaw nagatunod alas 5:22 kay ina ka magabutlak alas 5:42 buwas sa aga. Ang aton na temperatura naka-record kita 27 kay ina kag naglabot kita sa 31 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat nga mayong gabi sa luwas. Action firing line. Melvin Fierro sang Provincial Disaster Management Program Division. So wag kita sang kabalakan o kung nakahangawan kung dalagan sang panahon ang ato sa nga pag-istoryahan. Action Radio! Mga kaaksyon na kibalobala ka mo nga may ara na sang nagidlamang kita 43 dias antes ang Pasko kag 50 kaadlaw naman antes naton abi-abihon ang tuwig 2023. Action firing line. Firing line. Magpangalagad ang inyo sa nga palatuntunan tubtob sa tak ng alas 9. Kamusta ba lang nga inyo sa nga Sabado nga adlaw? Bakit kadua ini nga Sabado, November 12, 2022. Samtang nagahilapit ang mga pagtakop sa adlaw. Sining tuwig 2022. May mga balita kung kaisa nga makahatag sa aton sang kakugmat kag kabalaka. Action firing line. Ano bala ang dapat nato sa nga pagasentrohan? Ay by the way, kung mayara kamo sang luyag ipadala nga mga komento, opinion kag reaction sa ato sa nga mga ginatalakay diri nga mga balita kag issue, ipadala lamang kung kamo ana monitor na naka-log in na sa ato sa live stream sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Pwede nga maka-direkta ka mo padala-dara sa inyo sa mga mensahe plus pwede man nga paaman-amanan ninyo sa pagtamyaw sa inyo sa kakilala, abyan kag pamilya. Action firing line. Ang importante hindi lang tuman ka lawig nga mensahe, parang mangin patas kag mangin fair sa tanan kag paraban nga maakomodar naton ang taran-taran nga ginapadala nga mga komento kag reaksyon. Action firing line. Ang ato sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874 ang action text hotline. Action firing line. Firing line. 57 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 Action Radio Philippine Standard Time. Ang importante maka-action, isa lang ang ayo sa Action Radio Bacolod. Sa mga nag-monitor na sa ato sa live stream, hindi gid pagkalipatan ang pag-like kag share. Pag-share kag pag-like kag pag-follow sa ato sa live stream. Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Kamusta ang ato sa mga kaaksyon naman sa ibang nga bahin sang kalibutan, sa ibang nga bahin sang pungsod, o kung sang ibang nga bahin sang nasyon, no? Mga overseas Filipino workers naton, nga mo ni sila ang ginakabigman nga baganihan sa ato sa tanan, no? Baganihan bagod man nga ti dako ang ila sa nga contribution man sa pungsod sang Pilipinas kon remittances ang paghahambalan. Mayad dinhi kon ang nasyon kon pungsod bala nga natupan sang overseas Filipino worker ang ila sa amo o kon ama mabuot kag hindi mapintas pero may ara gid maka-aksyon nga may mga pag-antos kag penitensya nga nabatyagan bagod man sang pintas sang kamot sang ilasri nga mga amo kag ama. Action firing line. Damo kita sa mga overseas Filipino workers mo kon OFWs nga naka-monitor sa masabi sa ato sa nga live stream, no? Kay gusto man nila may baluan kung ano bala ang nagakatabo dari sa ila sini pinilanggang pungsod Pilipinas. Action Radio! Ano ba na ang ang ato sa gali nga no ha? Ang sige lang sige yapon pag-monitor nyo na. Sa inyo sa radio kay nagapadayon, no? Ang amon sa Pinas sa ka mga promo. Sige lang, monitor lang, hindi lang magpaliso sa iban. Action firing line. Ano ang mga balita nga monohon naton una sa bansang balita nasyonal? Oy si Marcos mabisita na naman this time sa pungsod China. Action firing line.
Presidente Bongbong Marcos Jr. ginabato ng imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping nga magbisita sa pungsod sang China sa masunod nga tuig na niyo. Sunod nga tuig, bulan sa Nobyembre ni katusubong, isa na lang kabulan, masubray sa kabulan na lang, masunod na kita sa tuig 2023. Kag lapit niya makaksunho ang pagbisita ni Marcos kay matupa ini sa bulan sa Enero tuig 2023. Action firing line. Ginatawag ini nga state visit, tigin baton niya makaksun ang imbitasyon bisan pa nga mayara sa territorial dispute sa gihapon. Grabe ni kalawig na kag daw nagalapuyot ang territorial dispute, ang away sa teritoryo, ang away sa teritoryo sa gihapon sang pungsod China kag pungsod sang Pilipinas. Tikon pungsod China ginatawag nila nga South China Sea. Tikon sa ato naman dariya may-ari man kita ginatawag nga West Philippine Sea. Dugay-dugay na nila muna sa mga Pangulo o kon Presidente nga nag-analagi magka-aksyon pero wag yapon mahatagan sang kasulbaran ini nga problema. Action firing line. Ang anunsyo nga pagbisita ni Presidente Marcos sa pungsod China ginpabalo ini makakson sang Malacañang pagi sa kay Press Undersecretary Cheloy Garafil. Now, samtang si Marcos ang nagatambong sa Association of the Southeast Asian Nations, ang ginatawag nga ASEAN Summit, upod ang China kahapon isang hapon. Sa intervention ni Marcos makakson dungan sa ika-25 nga ASEAN-China Summit, yagin duso to ang temprano nga paghatag sang konklusyon sa COC ginatawag bla, ang COC, Certificate of Candidacy, hindi, lain niya nga COC, Code of Conduct niya nga COC, ang paghatag sang konklusyon sa Code of Conduct o kung COC sa South China Sea. Amo ning ginuso ni Presidente Marcos dapat temprano pa hatagan na ni sang konklusyon. Action firing line. Ang state visit makakson matabo ini Enero 3 tubtob 5. Mao ang espiritu sang New Year celebration ari pa ri. Ang ha-over sang New Year celebration ari pa ri. Magsiling kita Enero 3 tubtob 5 mga kaksunti. Si Marcos amaning schedule ya nga pagbisita dito sa pungsod sang China. Maamiguhon nga sahi sang presidente si Marcos mo kay man sugod sang siya ni ang nagpangalagad bilang Pangulo sang Pilipinas. Ginapakita niya mga kakson nga ang Pilipinas may ara sa ginatawag nga friend to all, enemy to none nga foreign policy. Daw kanami man pabatian di bala friend to all, enemy to none nga foreign policy. Damo abyan, waay sang kaway. Action firing line. Agod ko daw nga pamatud-an nga ang isa nga administrasyon mangin good standing sa traditional kag non-traditional allies. So daw wala lang sang epekto no ang ginapakigbato nga claims sang Pilipinas sa pilagkabahin sang South China Sea. Ang China naman niya, tinagaangko naman niya sang ang mga teritoryo. Grabe man ang panghawid sa pungsod China kag panindugan nila nga amo na yang South China Sea. Sa interview makakson sa mga reporters, samtang nagaprepare sa magbiyahe, pagkadto sa Cambodia, ini si Marcos, namunuhan niya ang mahinay nga proseso sa pagkompleto sang Code of Conduct sa South China Sea nga sang ASEAN kag China. Action firing line. So dabo na ang mga nasyon nga nabisitahan ni Presidente Marcos no. Tikabay pang ang pagbisita niya sa pungsod sang China makakson. Ti ano balang China isa sang pinakagamhanan, isa sang pinakamanggaran nga pungsod sang kalibutan. Tikabay pang ang pagbisita ni Marcos sa pungsod sang China makakson makatag ini sang kaayuhan kag makabulig para nga makaulo alibantar ang pangabuhi sa mga Filipino dali sa Pilipinas. Action firing line. Man China manggaranon nga pungsod nimo. Hindi lang nga China no ang kadtuan ni Presidente Marcos mga kakson kundi may iban pagid nga bisitahan ang presidente. Ginimbitar man siya makakson nga magtambong
sa World Economic Forum, WEF. Dito naman sa Switzerland sa Enero man gihapon sunod nga tuig. Action firing line. So may China na, may Switzerland pa. Wow naman! Wow! Wow! Te, mapapawaw ka talaga. May China na, may Switzerland pa. Ang statement sang Office of the Press Secretary, nagsiling ang WEF founder, kay executive chairman nga si Klaus Schwab. Amo ning nag-imbitar kay Marcos sa isa ka breakfast meeting mga kakson. Hiwaton ni dito sa may Davos, Switzerland sa Enero 16 to 20, 2023. January, no? Lapit pa lang. Para sabi mo na yun bing state visit ni Marcos Pungsod China, January 3 to January 5. Balik siya sa Pilipinas January 6. Pag-abot sa January 16, babiyahin naman sa Pungsod sa Switzerland. Action firing line. Pero wala pa din isang report makakson, wala pa yung makahaddo si Presidente Marcos kung bala ba to niyang invitation nga pagbisita sa Switzerland, mga kakson. Si Marcos na wala man sanggin pang balibaran nga invitation, no? Sang pila ka mga nasyon, lawig pa naman basta unahon niya guruan ay hindi. Amo ning pagbisita niya sa pungsod sang China, malita ba si kung dili pa lang sa mabisita ni Marcos pungsod China, dili pa lang mahatagan sa solusyon kagasulbaran ining ginaagawan nga teritoryo South China Sea. Action firing line. So mauna-una ang China antes ang Switzerland. Ano pa gid ang iba sa mga pungsod kung maduduman nyo ha? Ang unagin bisitahan ni Marcos, nagligad nga Setyembre dumanyo, di ba nagkadto siya sa pungsod Indonesia? O may Singapore pa to? Sa Indonesia may 4 to ka mga kasugtanan. Naging pirmahan si Marcos Macacson matapos ang ila sining bilateral meeting. September to mo, to nation trip ang ginhimo sang presidente, nagligad nga bulan sang Setyembre. Action firing line. Ginakabig ini Macacson ining Indonesia kag Singapore. Ginakabig ini nga inaugural state visits sa Indonesia kag Singapore. Ginasilingban nga may ara sang significant benefits para sa Pilipinas ang state visit sang presidente. Kag maka-facilitate sang cooperation kag mapaayo ang bilateral economic relations sang nagkalain-lain nga mga nasyon. Action Marlon Herabea sa Action firing line. Action firing line. Firing line. Ano pa ganibas sa nga balita mga kaaksyon sa bayan sang national o sa pungsod nun? Acted Sir Party List narawagan sa DOJ, sa Department of Justice nga usisaon ang mga ginbulgar ni suspended Bureau of Corrections sa Bucor Director General Gerald Bantag arisadyan ni mga bani. Action firing line. Angot ini sa pagpatay kaya broadcast journalist Percy Lapid nga ang ngalan ni Lapid ni si Percival mabasa. Ang siling ni AK teacher sa party list, Representative Franz Castro, siling nga ang DOJ kag NBI dapat ka mag-investigar sa silingin pang buyan nga palayag akong statements ni Bantag mga kaksyon agod masigurado nga mga tawo nga may kahilabtanan sa pagpatay kay Lapid. Siling ni Castro siling nga dapat gid nga makasuhan. Action firing line. Ang hambal pa ni Castro, hindi dapat magpabungol-bungol o kung magpabulag-bulag ang DOJ kag NBI sa mga expose sang suspended Bucor chief. Bangod nga si Bantag Macacson, amo nang naggatudlo sa DOJ secretary nga amo ang sa likod o kung rason sang iyasri nga nadangatan subong. Action firing line. Para kay Bantag yan daw ginadumtan sabi sang DOJ secretary ginduso ni Congressman Castro Macacson sa Kongreso nga kung pwede aktuhan may House Resolution 468 mo nga gin-file ang Makabayan Block
ining House Resolution nga nagapanawagan ini sang independent probe sang Congress sa krimen nga pagpatay kay Lapid. Ari naman, ari naman. Tikon ba na yun kag mag-investigar gid man abi ang Kongreso. Pila naman ayhan ka bulan ang kadugayon siniman kag pila naman ayhan ka mga tinuga ang maangot sa krimen. Action firing line. Tinagligad nga adlaw, di bla? Why tuya lingkang-lingkang mo? Why tuya sang pumpugong? Kag isog tugin buyagyag ni Bantag. Ang iya sa nga mga nahimaluan sa kaso. Kay man gin pasakaan sa kabaysang kaso nga murder. Sa kamatayon ni Lapid, pati na sa kamatayon ni Cristito Palanya. Nga may ginadalaman nga ngalan nga si John o kung si Crisanto Villamor atong ginaligar lang ng middleman. Duha, mga kakson. Duha ang patay. Ang pinaka bomba, masilang nga pinaka bombagid nga binuyan ni Bantag ang palayag yabi nga ang pinaka nakakuwatin sungid sa mga ginbulgar niya makakson. Amo ning pagtudlo niya ho. Ang pagtudlo niya, paghingalan niya sa convicted drug lord nga si Herman Aguho. Kabati man kamaguron isang ngalan nga Herman Aguho or German Aguho. Nga amo ning responsable kuno nga nagpapatay kay Lapid. Action firing line. Mastermind tawag di bla? Ari naman. Hiling ko gid, nagdugang na naman daw ang kanamuon sa mga tao. Ano ba lang pag ang mga tao, ngalan sa tao, nga ginasiling may kilabtanan sa ding krimen mga kakson. Nagasanga-sangay mo nang hambal ko bala, nagligad. Nagasangas daw kahoy nga ang sangay agatubo kasigi nga nagalaba. Action firing line. Herman Aguho. Anong pagkatao de Aguho ni? Di man basta-basta nga. Convicted mo. Convicted sang Tanawan Regional Trial Court sa tong 1999, sang 1999. Ang kaso niya pagbaligya sang methamphetamine hydrochloride akon mas bantog sa aton tawag nga shabu. Action firing line. Shabu, illegal nga drogang kaso niya. Ginatudlo man siya nga mastermind sa natabo nga pagpatay sa judge. Naging patay nga judge mo, Voltaire Rosales, sang tuig 2004. Ngayon si Judge Rosales mga kakson, amo niya nagpa-convict sa iya sa kaso may angot sa illegal nga droga. Action firing line. Pertino, hindi niya gali malahog-lahugan na ining tinugan ni Makakson. So si Aguho, convicted drug trafficker, may life sentence. May life sentence. But sa lingon sentensya sa iya sang korte, pagkapriso, samtang buhi na priso ni sa umpisa tuig 20 Oktubre. Action firing line. Amo ni budlay no. Sa mga priso balang perti ang manggad, perti ang kwarta. Hindi maubos samtang sila buhi. Kag ang kaso sentensya ni life sentence. Tiyan mo na hindi gid balikawan nga nagapanumdum na sila kung ano nilang kwarta nila. Mayalong kung tani kung ipanagtag sa mga pigado blaw galing kay ti ginagasto kon kaisa sa kalainan nga nagahalit iya sa isig kapariho nila. Action firing line. Manway na mo. Way ka na sa manumduman kung din mo gasto ng kwarta mo, di ka naman kagwa sa prisuhan. Iban gani, may gamuno gani nga nausar gid lang bangkad nila kag iban gani kuno ano man na hilway. Action firing line. Uring-uring lang na, way man na guro sa pamatuod kay Banti. Ginagastuhan sa kwarta mo. Si Aguho Makakson, asalin ni Bantag, nga ang self-confessed gunman ato si Joel Blato, si Joel Escorial Blato, kag si Cristito Villamor, nga preso sa New Bilibid Preso na kon NBP.
Kag ginasiling nga middleman sa Mabasa murder. Hambal di bantag may direkta nga koneksyon kay Aguho. Oh. Isa man ni sa Aguho sa mga NBP convicts nga nagtestify kontra sa to kay Senador Laila de Lima nga nagatuba masubong si de Lima sang drug trafficking nga kaso sa DOJ. Si Aguho, isa man ni sa 6 ka mga priso nga nagpadala sang sulat sa gobyerno sa tong Hunyo tuig 2016, June 2016, agod pa balon nga wala sila sangkang taras sa ginaplano. May nagwa to balita kabay nga may grupo nga plano papatay mo o kung nagpatay sa sadto presidente magkakson, si ane presidente Rodrigo Duterte. May 6 to ka mga preso kung naamo tong ginsuspitsuhan. Isa sa 6 to muli si Aguho. Nagpadala sila sa sulat nga gahambal sila sa gobyerno, pabalo sila sa gobyerno nga way kami diya sang ihibalo, way kami diya sang kantanan. Action firing line. Sa amo sila nga plano. Giningadlan pa rin ni Bantag, giningadlan ni Bantag ang mga priso nga Sanday, Engelberto Durano, kag Nonito Arile. Lain naman nga mga personalidad. Hambalya, ang release o ng paghiluway sa kay Durano kag Arile, hambal ni Bantag, ang nagigikotaros na si DOJ Secretary Remulla, sang siya pa ang Bureau Chief. Action firing line. Si Durano, anay police officer na siya na priso sa bango sa natabo nga December 2000 murder sa tricycle driver, kaso nga pagpatay sa tricycle driver. Kag napriso man sa bagunban sa attempted murder sa isa ka witness sa plano nga pagpatay sa isa ka witness nagligad nga March 2001. Kag sa pagkidnap sa isa ka estudyante sang Hulyo tuig 2001 damo sang kaso no. Action firing line. Sa kay Durano na sa mga kakson. Si Durano kung ano na hilwan isla, kung si Bantag ang masihan ta, o si Arili naman, si Arili, isa man ka anay police officer, pareho sila ni Durano, police officer man. Ining si Arili, hambal di Bantag may kaso ini nga kidnapping. Ang duha nga Durano kag Arili, involved man nabal ni Bantag sa drug trafficking sa sulod sang New Bilibid Prison. Ang drug trafficking na kaso sa NBP ni gidigapon madula-dula, no? May sinuman nga presidente magpungko. Action firing line. Kung tuod di makaksyon ining mga ginpang bulgar ni Bantag niyo, basi kung mamusnok ka naman sang kaso dari si Andy OJ, nga sekretary. Ina kung basihan ta, ang mga palayag ni Bantag, mga kaksyon. Pabangkot diin, kag sino ang nagasugid dari sang kamaturan. Tikon basihan kag usuyon ta, kag pamatian naton sang maayo, matiin dubla ang mga ginpalayag ni Bantag, mga kakson, ang mga ginpang bulgar ni Bantag. Ti ang pagpatis ang kalabanan subong daw nagpabor sa iya. Action firing line. Man kita nga mga Filipino, mapos lang, may mga abilidad kita iya. No? May abilidad kita sa pagpanilag sa isa katawo kung ang ginasugid, insakto kung hindi. Tanda niya mga Filipino. Ti ang reaksyon ni Remulla makakso sa sining ginpang bulgar di Bantag, simple man lang. Ang sabat kag siling ni Remulla kay Bantag, ato ba nga kag sabta ang kaso nga ginpasaka sa imo? Action firing line. Ti kon poder ang hambalan makakson, siyempre, dihado katama diri sa Bantag kay subong suspendido siya. Ang yasri kontra ara aktibo nga nagauyat sang isa sa pinakamataas nga posisyon sa departamento makakson sa ato sa gobyerno. Pero dapat gid ba lang mag-akto na diri ang Kongreso kay may House Resolution nga panawagan nga dapat imbestigahan sang Kongreso ini mga ginpalayag ni Bantag. Action firing line. Ang mga kongresista o kung senador man naton. Ako maglantaw dapat lang imbestigahan niya.
para balaan bla para nga hindi na ni sanga-sanga ho ang ining isyo kung ining balita mga kaakson. Mistagahin nyo para balaan tang kabaturan kag madula ang pagduda sang publiko. Kag kung tuod gibranpi ang mga ginahaboy nga akusasyon, ang tawo nga ginaakusahan kasuhan para madudla kag hindi na bala pagpabarisan pa sang iban. Aber bantayan ta ko danong huni sa ato sa Kongreso sa siringa panawagan. Aksyon Marlon Jeremia sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Firing Line. 20 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwanta ang balita lokal, mga kaaksyon, kaso sang kolera sa Bacolod, mas nagpakulba pa sa publiko, ginatawag nga chlorination sa mga pampublikong water sources, ginpatigayon. Aksyon Firing Line. Partikular mga kaaksyon sa may Purok Luhod, Barangay Mandalagan, sining sunad sa Bacolod. Anong patigayon sini mga sanitary inspectors sa City Health Office o kung CHO. Ang gidalinan bagonti nagpositibos kolera, may bakterya ang tubig sa isa sa mga bubon sa sinang lugar. Kaya mga residente sa lugar ang balita, may ara sila sang panawagan sa syudad nga dapat may ara sang pangmalawigon nga solusyon sa amo sa nga problema sa tubig. Ang mga bubon magkakso sa nga lugar da kung isip-isipon, damo-damo gliho, mga 17 taran ka mga bubon ho. Aksyon Firing Line. Ang tubig nga ginakuha dira magkakson ginausar ina sa mga residente sa pagpang hugas pinggan, paligo, panglaba, pwede mapamunyag sa mga tanom. Kag balita base ko ng iban bla pati sa pagluto sang ilas sining sunod anon ginausarman. Aksyon Firing Line. So medyo delikado magamunang plastada. Isa sa panawagan among pagpahamtang linya sang basiwa primoter. Baw kung basiwa naman ugaling ang saligan makakson balaan nyo naman. Ara mabasahan man naton ang mga reklamo sa tawo ho. Kung hindi gatas kape o kung langgaw ang isura sa ang tubig nga nagagwa sa gripo. Aksyon Firing Line. Di nano pagkadamo sa mga reklamo da wagid ginaktuhan subong ma-issue pang privatization ang botkon damo pa subong sang gusto magpatakod sang basiwa. Mas mayo siguro kung di bomba na lang bala. Basta sundon lang tinlo. Inang jetmatic bala na. Para nga hindi maghigko ang tubig nga nagagwa. Barangay pwede gina makapatukod ang mga residente bilang nga bubon ang ginakuwaan nila tubig. Aber tamdan nyo mga barangay official, pwede din nyo na matakdan sang di bomba para nga kuwaan nila sa tubig ha. Aksyon Firing Line. Gain pa idalo makakson sa ginatuwag nga chlorination. Ginbubuan sang chlorine. Ang bubon parang ano ba lang chlorine gakuwa gimana sang higko mga kakson. O galing kay hindi wag man maglawig. Bangod matapos ang 24 oras makakson, liwat nga ginboksan ining bubon para liwat man nga makuwaan sang tubig sa mga residente. Isa sa mga residente nagsaysay sa Aksyon Radio Bacolod pamatian dugay-dugay sa report sa ato sa nga patrol. Aksyon Firing Line. Ang water sampling ginpatigayon man sa Barangay Alihis Tabarik bangod sa kaso man sang kolera sa abos sa nga lugar. Man may kolera outbreak na mo nga gindeclare. Matapos nga makumpirmar to ang confirmed case sang kolera sa Barangay Alihis. Nagligad nga October 26. Kundi ka magsila. Ang nag-water sampling ang Barangay Alihis Council kag ang sanitary inspectors para madeterminar nga ang water sources may bakterya o kung wala. Aksyon Firing Line. Sa iban nga barangay makaksyon nga mayara sang bubon nga ginakuwaan sang tubig. Magsiling kita bubon public dug well. Public dug well. Pati ang bomba is artesian well. Sa iban nga barangay di usisaan manayahan dapat nga usisaon dala nila di ta na paghulaton abi nga may kaso pa nga ma-record. May kaso kolera pa nga ma-record. Dapat samtang way pa sang kaso mga kakson usisaon nyo na temprano pala punggan bla
Dapat nga muon sa sunod mo ni. Ang ginatawag lang nga proactive, hindi kay reactive. Ha? Hulag na, samtang wala pa. Action firing line. Action firing line. Firing line. Ano pa ba sa ring balita mga kakson sa lokal? Dam site sa Bacolod may extension. Dam site sa Bacolod may extension. Action firing line. Ako struggle na, no question mark dapat. Dam site sa Bacolod may extension. Action firing line. Ang basura nga kung hindi ta matipon makakson, nagalinaptain na siya. Oh, ang basura nga kung hindi makulikta, mabaho kag maalis ngaw gina siya. Action firing line. Ang balita nga ang kilid dalan sa Circumferential Barangay Elhis Bacolod. Damo nga basura na siplatan nga daw pinabayaan na lamang. Kaya na sang hapon ni makakson dalabayan sa ato sa nga patrol, ang sitwasyon daw nangin ining mini dam site daw nag dam site sa iya. Ano natabo ban sa garbage collector ta sa Bacolod nga IPM? Pati na ang mga opisyal sa barangay Alihis. Nasiplatan bala ini kon wala. Action firing line. O kung base kung hungod na lang gid nga nagapawala. Action firing line. Firing line. Ano natabo? Natulugan ka mo da? Abe bugtaw kag obrang inyo sa obligasyon be. Then bala ang olulaan sang basura dari sa Bacolod daw. Tiara sa barangay Filesa. Allocated area ina para sa Bacolod Sanitary Landfill. SLF. Sino ang nag-ula? Siyempre ang nagakolekta sa basura eh. Action firing line. Dari sa Bacolod kung sa liganta na makakson ang Garbage Collection Contractor. Nga mo ning IPM Construction and Development Corporation, IPM CDC. Hindi tanan nga basura sa mga kabaranggayan, masarangan nila kolektahon. Realidad na kamatuuran na makakson. Hindi bala? Ang reklamo, balikan ta pang reklamo, di taguro maisip kung pila ka mga reklamo ang ginahaboy sa IPM. Action firing line. Why pa nilabot ang issue sa ginasiling makakson nga palapit porsyon. Yara na. Ang pila ka mga barangay makakson nga ginatamad kag daw tak-an na balas ang hala ka reklamo kag panawagan sa IPM nga kolektahon ang ginasiling basura. Nagamatumato na lang tana, yaho. Nagamatumato na lang kuha o kung kolekta sang basura within sa ila sa nga area. Pagi sila sa kaugalingon nga garbage truck, ina kung may garbage truck ang barangay. Action firing line. Pero kung wala, ti panos gina sitwasyon. Hulat gid ang barangay nga kadtuan sang dump truck sang IPM eh. Kabati magkabot siguro nga may ara kita sang Akta Republika 9003 o kung ginatuwag nga Ecological Solid Waste Management Act of 2000, aba ning kasuguan nga naga-encourage sa mga tao nga mag-segregate sang mga basura. Ang segregation nga ginatuwag. Do agil ni kung ako mga lantaws ni, agil ni. Subaw lang tuwa di bala, may segregation o kunway. Ang kalabanan wagid. Action firing line. Segregation is supposedly conducted at the barangay level, labi na sa biodegradable, compostable, reusable waste. Di sa landfills ara banda, ang residual waste, hospital construction debris, ang broken glass, bottles, chemicals, hazardous waste, lubricant, oil waste. Ara na sa landfill makakson. Ano tabo nga nagtumpok ang mga basura? Sa kilid sandalan dara sa may circumferential sa barangay Alihisman. Action firing line. Balikan tani nga balita dugay-dugay kag kon kinahanglanon blang pokawon tani kag kinala pokawon ta ang mga naga katulog naton nga mga opisyal dala na ang manugkolekta basura nga IPM. Ang ginabayad sang syudad di bla kada bulan tuman kadako ang kantidad. Pero ang serbisyo damo sa makaludnon nga kasiling ang serbisyo kundi magkulosmuro ng bakuludnon nagakolorinot ang mga nawong bagod sa pigaw nga serbisyo. Action firing line.
Balikan ta rin nga balita magkaaksyon 7219. Ano pagid ang ibang nga balita magkaaksyon, driver sang Armac Jeep nga naksidente sa Calatrava nagapabilid sa gihapon sa prisuan sang Calatrava PNP. Daw naluoy makitabaya sa driver, no? Aksidente tungod portida may salabton sa kami tatlo dali ka man nagkalamatay. Action firing line. Ang driver ba to nga si Jose Hikito Floren Condia. Nagamaniho to sa salakyan. Ang kargaya 37 ka mga tao, overloading galing eh. Overloading, may ara ka na sang violation. Magsiling overloading makakson, may atubagong gini nga kaso, ining driver, makin mong kargaya 37 makakson, Armac Jeep, nga ang isura daw sa Raul Bla. Tuman kanugay na ni makakson. Nakabunggo irik sa kahoy, nga Jibilina sa may sityo proper sa barangay Malatas, Banwasang Calatrava. Kahapon sa hapon lari. Ang resulta, tatlo gani magkakso na on spot ka nakalabatay, babayi, editanan. Kag may sobra pa 30 ang napilasan. Action firing line. Ang bata galito, ang edad galito, pinato aksonan, 7 month old. Di ba lagi na silinto nga daw birthdays bong? 7 month old lang galing bata itong napilasan man. Yung gina, kugos ang isa sa mga napatay. Action firing line. Ang kaso magkakson, matupa ni siya sa reckless imprudence resulting to multiple homicide kag multiple physical injuries. Kinalaman din sa tani sa tagya sa salakyan ng kabuligan eh. And driver ya nga si Jose Floren Condia magkakson. Di pwede pagpabayaan eh. Kamanti, dako man na nabulig sa isa nga negosyo mo, sa driver ni mga kaksyon. So, reminder luwat, sa mga motorista, hinay-hilay lang mga tuto. Kasi sa mga tag-iaabi sang salakyan da kanipasahe. O sa agid perbebeng kondisyon sa inyo sa salakyan, be, kung kulang tornilyo, kulang ang tuwarkabe, butangi. Kung daan agad kag naga-uda na, nga kung magdalagan, mga kaksyon, gatok-tok, malaga kabilid, mawaluoy ka. Hindi na pagpabiyahia para layo sa disgrasya. Action firing line. Firing line. Samtang twinning agreement. Tahom, no? Twinning agreement. Kung sa aton pa, nung ano pa yung dito si Lunggoman, twin mo. Twin. Kaped ka kasugtanan. Ba? Twinning agreement. Madayon sa tunga ini sang himamaylan kag tagig. Dua ini ka mga dalagko nga mga sunod diri sa pungsod sang Pilipinas. Action firing line. Himamaylan ti diri sa Negros Occidental, tagig sa Metro Manila ini makakson. Si Himabala City Mayor Raymond Tongson kag tagig City Mayor Lani Cayetano. Nagistoryahanay sa ginpatigayon nga League of Cities of the Philippines. Ang LCP Convergence sa Metro Manila nga until tonight pa, no? November 12, tubto pa ni November 12 makakson ang pagtililipon sa mga alkalde sang syudad sa Bogos nga Pilipinas. Ang ina sa nga convergence dito ng patigayon sa Shangri-La Hotel. Isa sang pinaka-kampiyon pero pinakamahal nga hotel sa Pilipinas. Action firing line. In accordance ini sa shared intention sang among mga syudad nga ma-promote ang ginatawag nga equality kag mutual benefit. Paagi sa pag-utilize sang existing partners kag networks. Sa pag-examine sa oportunidad, possibilities sang new investment. Stimulate sustainable economic movement kag pag-create sang trabaho, pag-create sang jobs. Agod nga ang nasyon ka mga kasudaran mangin competitive. Action firing line. Kaya man twinning agreement magkakson eh. Pwede man matawag nga sisterhood. Sisterhood. Isa ka essential step. Basta lang isa ka panugod ni isa ka tikang agod malabot ang handom nga ma-unite ang distinct socio-cultural communities. So kung matagayo na ang twinning agreement sang himamaylan kag tagig, kung isipon naton doon sa Negros Occidental, sa duduman ko lang nagligad to nga bulan sang Setyembre, di ba na nagpermahan ay man to sang twinning agreement man ang Silay City, Negros Occidental, kag Manila City
Si Mayor Maria Sheila Hani Lacuna Pangan sang Manila kag Manila City kag si Judith Gallego ang nagpermahan na isang ginatuwag nga twinning agreement. Action firing line. Alas 7:35 samtang krimen nga pagpatay sa barbero, kamusta na bala ang dalagan sang kaso? Action firing line. Firing line. Ang tinirobla kagabi mga kakson, si Brian Diaz, ang 41 anyos nga barbero nga taga Barangay Mamulak sila City, Negros Occidental. Nagapungko ini sa kagabi sa nagapundo nga motorsiklo sa Gualang sang gate sa isa nga boarding house. Ano tabo nga ti ginpaipingan sa sang isaman ka persona nga nagamotorsiklo man, tiniro sa lang kabes tumba kag kayaon patay ang dispato. Action firing line. May nakilala na balang agyanba ng atos sa kapulisan, ti si Major Rich Gohe, kagabi in interview ta mismo, hepe sang Police Station 4. Kagabi, gin-identify niya. Nga ining gin-tiro amo si Brian Diaz. Sa dugang investigation na rin ni Gohe, magkakso nagagawa na rin nga ang biktima may ginapangatubang galing ang kaso ni. Ang kaso is sexual assault. Kag kaso nga paghimulos o kon rape makakson. Anong tabo? Naaresta rin isa sang pulis sa tong Mayo 2021 bangod sa kaso nga ginpasaka sa iya. Kasuhan gid man siya sa kaso nga sexual assault kag kaso nga rape makakson. Pero nahilway siya. Nahilway. Rape ang kaso Nahilway ini siya sa nagligad nga bulan sang Mayo bangod ang kaso nga ginpasaka sa iya makakson. Gidismiss, ginbasura. Action firing line. Nga agin basura kay ang yasad to gin biktima nagsaylo na nagkadto na sa iban nga pungsod, nagmigrate na sa iban nga pungsod. Mga kakson ti way ng kaso no, amo na nga nahilway siya kag na-dismiss ang kaso. Action firing line. Ano pagid ang siling ni Gohe makakson ning biktima nga si Diaz. Taka-isa gal ini siya sang kadumdum ka mong nag-viral to sa Silay City bla. No, atong nag-viral nga video sa Silay City magkakson. Pakaisa ni sa gali ni Jezreel Diaz. Nga ginalegar drug personality sa Silay City. Ngayon ngalan nga Jezreel Diaz. Amo ni ang nag-viral sa video. Matapos nga naghublas blato sang aristohon siya sa kapulisan o sa mga otoridad sa isa ka bypass operation sa Barangay Mamulak, Silay City, nagligad nga October 30. Action firing line. So ano gid ang motibo ni? Pwede ayhan nga bangod sa ginpasaka sa iya nga kaso nga sexual assault kag rape pero na-dismiss bago nagsaylo sa iban nga pungsod ang biktima? O kung pwede man nga may angot sa illegal nga droga bangod pakaisan niya ang ginarestar nga drug personality sa Silay City? Aber balikan naton bang investigasyon sa ato sa kapulisan, dugay-dugay. Action firing line. Alas 7:38, assistance to individuals in crisis situation. Ang ginatuwag bala nga AICS. o AICS. AICS AICS. Social Safety Net Initiative. O kung isa ka stopgap mechanism para nga suportahan ang pagpaningwa sa mga individuals kag pamilya nga makarecover sa unexpected crisis, pareho sang illness o kung pagtaliwan sang family member, kaiban pa nga crisis situation. Action firing line. Anong balita? Angos diri sa Bacolod, ang Department of Social Services and Development o DSSD nagpanagtag sang AX sa 436 ka mga tawo sa barangay 16. Kagin pati kayo yung magkakson sa gym daho sang FSCAB. Dugay-dugay naman nga mga binulan, kung tinuig na gani ko ro, hindi ko magkasala. Sang patigayon ni sang gobyerno ang tagay sa isang bulig ni. Kaya man makabig ini nga immediate response sa mga cases of individuals and families in crisis situation, pagi sa provision sang financial kag material assistance. Action firing line. Sinong pwede nga maka-avail, who can avail of the service? Walk-in clients kag referred clients
ngara sa crisis situation based ina sa assessment sang social worker. So gina-assess ina sang social worker. Action firing line. Kabay pangawailan diri sang ginatuwag nga palapit porsyon no, palapit porsyon. Dapat natutuod nga benepisyaryo mo ng tagaan. Hindi kay ang ginatagan na kung kaisang balay bunggalo gali kag auto tag tatlo. Action firing line. Way na ginaya huya kag damol guya na ginaya nga sahi sang tinuga kung makuha pa sa sang AX makakson. Gali kay di nagadepende na sa assessment. Kaya ginapatigayon. May mga requirements sa mga dapat i-presentar. Kag ina nga mga requirements makakson, pwede gininyo na nga mabasahan kag makitaan sa Facebook page sa ato sa gobyerno, website sa gobyerno, labi na sa DSWD o kung DSSD man. Diin pa ba lang ang mga lugar nga may ara sang tagtagaday kag pila pa ang dapat nga pagahatagan. Action firing line. Firing line. Alas 7:40 Action Radio Philippines Standard Time. Ang detalye sa mga balita, mga kakson, sa ato sining pagalagan tutukan ta dugay-dugay, 7:40 Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka mo sa ato sining pagpanumbalik. Hibalonta ang balita may kantanan sa sining panawagan. Sang pila ka mga residente dira sa may Purok Luhod-Luhod, Barangay Madalagan, Bacolod City. May kantanan sa kaso sang kolera. May panawagan sila sa syudad nga kung pwede patakdan sila na para buton da ang linyada sang Basiwa Promoter. Action firing line. Para nga ang tubi, mga kakson nga ginakonsumo nila, makasilima sila nga okay na ni. Layo tas peligro ni, kay pakasiling kita nga tulutinlo ni. Ina kung hindi magkulor gatas guwa sa gripo sang Basiwa Promoter. Action firing line. Ha? Akon ya, mapatindog lang ka bomba. Alam pa ka mo inyok Basiwa man. Action firing line. Be? Bao. Ang post makakso sa social media na live pa ang iban, live pa ang iban mo. Kinapakita nila ang tubod sa gripo nila makakso niya. Guwa lutak. Ayop lang na. Action firing line. 7:42. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Okay live stream naton. Live stream. Okay, talaga na. Sige. Live stream ta, Ana Sinoro, salamat gid. Mayong gabi Action Marlon, salamat man. Okay. Milal Oligo, Lida Yamagisi, good evening. Melvin Peñafiel, Ray Flores Baryoga, Corns Gariando, monitor diri sa Kalubang, Ilog, Maghalong ang tanan. Idilaos, good evening Action Marlon, ari lang kami gyapon na Isabela, monitor Victoria City. Si Idilaos, ta. Okay. Marilo Faron, mayong gabi. Lilian Talina Claridad, okay. Bingbong Dipala, good PM Action Marlon. Marito lang kami sa programo. Leog Kotamyaw Family, Dipala sa Hacienda Manolita, Barangay Payaw, Banwa sa Bidalbagan. Jaya Nalin Absalon, good great ko Family Absalon sa Ibe Magaluna. Edmond Ginabo, Ariko Work Bacolod I'm watching. Salamat gid. Thank you. Didain Jonah, mangutang kwarta, wala kag tuo. Didain Jonah, antaran na kwarta na black man ni Ara nakatago sa bangko sang Switzerland kay wala sila tags. Do may kuangal itong Marcos sa Switzerland. Tiya bisita tos Marcos sa January. Salvador Helbert, sumayang good evening. Marlon watching live sa programa mo. Upod ko si Manong Pidik. Nagatagay sabta nagalantaw live mo. Muna iya, gatagay-tagay pag may time. Didain Juna, milyones imo kwarta, dalaan sa Switzerland kay wala ka tax balaran sila. Jocelyn, okay, ara masisimad sa Ritlao, Adi Club. Monitor kami niya sa barangay Lag-asan, Bago City. Okay. Edmond Ginabo, salamat kayo. Ricky Calves, good evening. Botdok, Raol, Bogok, Barangay 1, Monitor Isabela. Imbog Rio Campo, ari kami monitor sa Bebaaw. Roll Jean, CM yung gabi, Jenalyn Magbad. Okay, gabi na ho na ang syudad. City of Smell. Ana Sinuro, keep safe, God bless. Salamat kid.
Jeneline Magbad kung ginasuyod na nila adlaw-adlaw kuha hindi mag-amuna kadamo sa masura nagtumpok. Gary Amerila ang Seneco brown out Las Palmas. Brown out naman Janice Yanson, hello. Aksumalon mayong gabi sa Banaco nga si Romel. Muna ya. Sige. Lilia Taton, Monitor Gadimbil. Salamat kid. Sige, gulugin hawatan na ya. Balik tayo with Gray. Thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos nga eskwela. Primary ka secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulit.
kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact. Ito sa ring pagpangalagad 59 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Silawan ko ang balita may kantanan sa update, no? Nadobala ang ulihing tikang ginahimo sa buong sa ato sa gobyerno, partikular sa bansang City Health Office. Sa ring kaso sang cholera, nagsentro sa buong ang kampanya sa area sang Poroklod, Lohod, Barangay Mandalagan. Diri sa may syudad sa Bacolod kay sanggin kuwaan sang water sample
ang isa sa mga bubon sa sinang area na nagpositive sa bakterya, kolera. Action firing line. Di ka delikado mag-aksyon, mayo man kagintagaan nila sa gilayon sang pag-akto sa ato sini nga gobyerno. Plus, basura sa kilid sang dalan. Oy, nanong tabo man nga may basura dara sa may dalan sang circumferential man. Action firing line. Sa Barangay Alihis. Taran nga detalye sa ring balita, iplastar ni Action Dale Salazar sa patrol. Action Dale, may gabi, please come in. Action Mar, liwat na nga ginabuksan ang pila ka mga bubon no dira sa area sang Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Nga una nga ginpasira sang 24 oras sa Bacolod City Health Office matapos na ginbubuan sang chlorine kasunod nga may sayakak confirmed no nga bubon dira sa may Luhod-Luhod nga nagpositibo sa cholera based man sa confirmation sang RITM matapos ginpaydalom sa laboratory examination ang pila ka mga water samples nga ginkuha sa sina nga lugar Action Marlon. So kaina sa pagpadulong naton dito sa Purok Luhod-Luhod makita naton Action Marlon nga at least mera sang kapin 17 ka mga bubon nga gina-utilize o kung ginausara sa mga residente dira sa lugar nga muini Action Marlon ang nagaserve nila nga ginakuhaan sang supply sang tubig para sa pagpanglaba, para sa pagpangpugas ng pinggan, para sa pagpaligo kag iban pagid action Marlon. Actually kay ina may nakitaan ko to nga mga tubo bala or linya Action Marlon sang mga tubo pakato sa mga balay sa mga residente abi ko iya ka basiwa. O galing ining mga tubo Action Marlon connected manggali sa gihapon sa bubon. Kun bagati wala gid dito sang ang kalabanan sa mga residente dito wala sang basiwa pero mayara sang pipila ka mga household nga connected niya o kun mayara sang basiwa Action Marlon pero majority sa mga residente dito sa may Purok Luhod-Luhod is nagasalig sa ila sining source of water sa bubon nga ginatawag Action Marlon. So kaina isa dito sa mga interview naton amo ni siya ang former Purok chairman no sang Purok Luhod-Luhod nga si Sir Norberto Togores kay ti asa subong no residente sa gihapon sang sina nga lugar nga nagpalayag nga nagapanawagan sila sang long-term solution para at least hindi na lang magkahangawa ang mga residente dito sa lugar nga basi may mga magmasakit pa no nga wala man natong ginapang Action Marlon sa palabuton bangod gid lamang sa tubig nga ila sining ginagawi sa pang-adlaw-adlaw. Gin-check nato nang pala dito ka mga bubon at least mga 4 siguro ka mga bubon ang ginpadulungan nato Action Marlon kag makita naton nga ti kahapon ginsada na Bisang City Health Office mga around 2 PM kag kaina around 2 PM man sang liwatay nga ginbuksan kag padayon sa pagkuha sang tubig ang mga residente sa lugar Action Marlon. Makita naton nga ti pila sa mga video nga nakuha naton nga ti makita mo gid nga higko bala Action Marlon ang bubon no ang iban gani mayara sa mga portion nga daw naga yellow pa no mayara man sa mga bubon nga bubuan sang chlorine pero hindi pa gid mausal sa mga residente bago aminado sila nga mayara pa sa gihapon sang bako sang chlorine no sang ilay ni gin sag-ob dira sa area Action Marlon. So Del, kita ko picture yung padala mo, bubon siya, mayara bubon nga human sa simento, pero mayara yung duta lagi sa kutkutan. Yes, Action Marlon. Actually lain no, ang mga bubon dito sa area sang Purok Luhod-Luhod. Mayara gani sa isa kabalay, nga sa mismo og saran gid niya Action Marlon na nagkutkot sila sang bubon, nga ti ang amo na lang sambal nila nga sang una may mga bomba man kuno dira sa area sang Purok Luhod-Luhod pero do wala pa nagadugay Action Marlon kag gadjutay ang tubod sa ulihi nagakaguba nga ti amo ini nakitaan sa mga residente dira sa may Luhod-Luhod nga ang bubon nga mo ang makabulig sila sang adlaw-adlaw nga panggawi no dira sa mga residente sang barangay Mandalagan sa may Purok Luhod-Luhod. Actually, makita na ito Action Marlon based man sa mga pahayag dito sa mga residente nga around 30 to 40 feet no dadalumon sa mga bubon Action Marlon pero isa to kaina sa mga lugar nga ginpadulugan namo ni Sir Norberto Togores ang former Purok chairman sa lugar dito gid mismo sa bubon bala nga nag-positive sa cholera pag makita anto naton nga ang mga panimalay ikit-ikit kay tingya sila ginalantaw nga base Action Marlon na contaminate ng tubig sa bubon bangod man sa
Poso Negro, no? Oh. Sa mga household dito sa lugar. Kaya mo lang ginakangawa dito sa mga residente nga after ginpasira 24 oras, ginbubuan sang chlorine, buksan naman liwat, iba sa ilang bacteria sa Marlon, ara lang sa gihapon. O kung nagatinera, so nga nagapanawagan sila sa bulig sa Bacolod LGU kay Mayor Abby Benitez nga buligan sila no nga makapasulod sang linya sang Basiwa dira sa may purok luhod-luhod. Actually kay ina may isa kita dito ka residente nga na-interview nga ang mga nakauna na tuko dira sang Basiwa dira sa area at ginapangayuan man sa Action Marlon sang at least 10,000 pesos para makakonect man bala o galanti amo man ang problema nila ang financial nga aspeto. Kaya according kay Bambrosi Alvaran, luyag Manila kung tani nga Basiwa ang mag-provide sang water supply sa luhod-luhod o galanti ang connection bala nga ginatawag pagbakal sa mga tubo o kung ano ba naman kinahanglanon, amo na ang mga concerns karon sa mga residente sang purok luhod-luhod. Dahil ang bilog din nga residente sang purok luhod-luhod, ang ginakuhaan nila sang tubig is bubuntanan. Iya, Action Marlon, bukod tanan. Amo gina ang kaina ang nakita naton dito sa field no or sa lugar gid mismo sa may purok luhod-luhod. Kaya ko yung pag-mention ko nga bisan og sarana ka ang vacant palang lot base sa ka lugar dito nga kalabanan mga squatter man to magluwas ni may area nga cover niya sa National Housing Authority o NHA nga nagput-kot na gid sila mismo Action Marlon sang sang duta sa area magubra sang bubon para gid lamang may source sang tubig ang mga residente dito sa lugar. At amo rin sa 17 ka mga buboningin pahayag sa mga residente sa boundary for sharing man sa kalabanan Action Marlon nga makagwa sa damala ang mga residente no sa isa dira ka lugar kung sa diin nakamtang ang isa ka bubon Action Marlon. Ang purok luhod amo na siya sa likod sa isa ka kilalang nga subdivision dira sa area no kasi ang likod squatter nga portion pero may area Action Marlon nga covered sa National Housing Authority. So layo-layo sa gawa sa national nga dalan dahil sa Mandalaga, no? Sulod doon pagin siya. Yes, Action Marlon, kung kaina ang kung dili ka ba magpasulod sa may City Mall Mandalagan. Bali rekta-rektahon mo na Action Marlon and then sa punta no dumala turn ka dira. Kag may dira sing sa kakilalang subdivision and then ining purok luhod-luhod amo na siya ang nahabtang sa likod sa kining kilala nga subdivision. So ang ila panawagan is patakdan sila Basiwa? Yes, long-term solution na ang Basiwa Action Marlon. Kaya kung mag-usal, kung magtako dira sa isang bumbati, due sa ang tubod, nagkakaguba sa gihapon, kasi ang bumba contaminated mo sa gihapon sang cholera nga bacteria Action Marlon. Pamatihan nato ng interview natin sa former Purok Chairman sa Purok luhod-luhod, si Sir Norberto Togores. Mga bomba man rin sang una, galing ang bomba, pero ti kadalom sang ilang barinada bala, ti kalabanan sina, pila lang kabulan ang tinirgo ba? Ang tubo dyan sus mga tudlo ng iligo. Ti kung magtingadlaw, pero tinagidyawa, nagitubi gani. Kaya mo na yung mga tao, kung nagkakulot-kot bubon nga kung mag-ulan, namo tubi, pero kung mag-init, mala. So isa ni sa mga ginsadaan ka City Health? Kagapon. Di pangulugan ni chlorine. Nag-lapse naman 24 hours? Subong alas 2 din nagkuha na siya, nagsanto na sa 24 hours. So balik naman niya siya usar sa mga usar na nila, usar na gani guro kayo, nag-abre na. Bali, like ginausar sa diin, sir, ginausar like? Panghugas sa mga pinggan, baso, paligo. Amo na siya. Pero ang ginawala lang nila, ginakuha di gurong inom. Pero kung yung sitwasyon san daw tulukon mo lamang sa to kay ko. Pero sige gina way ka mangkuan mo tubi. Ti amo na gani kagapon ang balko ngalin ko dapat ani solusyonan ni sa long term solusyon bala. Pasudlan na lang tani Basiwa. Wala di Basiwa ang linya. Why? Kamo na tani nayo namon ti ang barangay kagawad kagapon nga ready. Ginambalan man namon ti hiling way kuno budget ang barangay. Kini ko ti repair ta sa ka-repair nyo sa kay Mayor inyo na ilan naman na tani obraya mo. Para masolusyonan niyo hindi kay ti amo na hulugan mo klorin nagatubod igo man Japon. Balik naman. Ti. Walang ganit sir yung bubon sir no. Ti podalom ng kutkot. Ti subong kay nagaulan ang tubig damo. Kay tingulan mo.
Kagway mo man na kayo mabalik, kung di nagalalin ng tubig na, basta mga puso negro pa na, galing ng iban sina. So, Actually, Marlon, na batian, no, ang tingog sang former Purok Chairman sang Lodloho, si Sir Norberto Togores. No? ano ka dako man akson, na. Del, ang barangay Mandalagan, dako nga barangay, way budget? Ako mag-action, Marlon. Oo. Actually, may mga tikang naman, no? Ang City Government of Bacolod, like ang committee ni Councilor Calaupuan Sevilla, sa ima ng Bacolod City Health Office, natigi na pa-strengthen man nilang ila sininga monitoring action, Marlon, nga wala na balasang, may masulit padara nga mga insidente nati positive sa cholera, no? Naglain ng pabatsa, nagluluka, bangod na gali sa cholera action, Marlon. Actually kay na makita ang ita kay na dito nga isa kahaya dito sa area. Pero ti ang ginalantaw action, Marlon, do ko ano man ko no bangod sa tubig, pero ti hindi niya naton ma-confirm kung amo gid man to ang kamagdanan kun nga napatay ang isa ka residente, no, dito sa lugar sang Purok Luhod-Luhod. So amo ni, no, nagalaom lang ang mga residente nga hopefully mabatian man sang City Government of Bacolod ang ila sining panawagan pag mabuligan action, Marlon, kay ina kadamo pagidya sang kadamo dito sa area sa mga kabataan kasi amo na bala nagahinampang, naga-eskwela kagti ang concern diri isang ila sining nga kaayong lawas. Sa last time gin-mention ni Dr. Grace Tan sang Bacolod City Health Office nga bisan action, Marlon, wala mo ginainom ang tubig kung ginausa mo na panghugas, ginapaligo, ginapanglaba, may possibility sa gihapon nga mag-positive ang persona, no, sa cholera, no. Amo nang ginakangawaan sa karon sang aton sininga otoridad action na Marlon. Ang Madalagan, Dale, may kaso, no, cholera? May yara gyud kaso. Ang Madalagan is may confirmed case nga cholera? Gina-check ko pa subok ang record nga ginapadala ni Dr. Grace Tan sa group chat action, Marlon. Pero sa Bilugan, ang Bacolod City mayara sang 21 tanan ka mga confirmed cases diri sa may syudad sang Bacolod action, Marlon. Sige. Sa iban nga balita gikan sa patrol, naglabay kay ng patrol dito sa area sang Alihis Circumferential Road action, Marlon, nga tira bala gina-construct ang proyekto nga auditorium ni Senador Juan Miguel Zubiri kag ni ang Maskara Coliseum action, Marlon, kag sa may tubangan, no, or kilid sang dalan dira sa area sang Circumferential Alihis Road na kita nato na ang daw kaangay na isa ka mini dam site dira sa area bangod nagalapad kag makita naton ang mga basura, no, dito sa area action, Marlon, na nagapanimaho obviously gina sa paglabay naton and nagkailain nga mga basura nati kun natawa nato ng area action, Marlon, wala ya bala sa mga panimalay sa palibot, wala sang mga establishmento sa palibot, kundi daw ka hilamunan balang area kag magitaan nato, no, nga sa kilid mismo sang dalan hindi na siya sudodlon, kung nagasakay ka sang handumanan nga salakyan, naga-taxi or maglabay dira going Kabog or handumanan, makitaan mo gid, no, ining nagatumpok-tumpok nga mga basura dira sa area sang Alihis Circumferential Road action na Marlon. So isa ini karon ka concern dira sa area sang Barangay Alihis kag man ang kontraktor nga IPM Construction and Development Corporation kun nga ginalaw bala ang paghaboy sang basura dira sa lugar nga supposed to be bawal action, Marlon, nga makabig siya nga illegal dumping nga sang una, no, permi man nagalabay sa lugar, hawa na daya limpyo kun baga kag wala sang baho dira sa area sang Alihis Circumferential Road, pero kay natin mo to nakita nato nasaksihan ang madamo nga basura nga nagatumpok sa higad sang dalan action, Marlon. Why balo dahil ang mga barangay officials da? Possibly action, Marlon, wala pa. Pero sang post naton sa social media, kasi nalagot naman ang ila sining igtalupangod kag mataga na sang aksyon, no, sa masunod nga mga inadlaw. Kasi ba, Marlon, actually damo sa mga nagapost sa social media angon sa mga uncollected nga mga basura, hindi lamang dila sa area sang Alihis Circumferential kay sa mga subdivision daw ginapaagi na lang bala sa mga group pages sa Facebook, no, sa mga group chat sang mga homeowners kung nakalabay na ang IPM sa ila sining lugar, ati amuling subo-subo. Pagod nga ti after dito sang paeng, no, daw wala na gid makahakot ang IPM sa mga suludlon, no, nga subdivision like dira sa area sang Barangay Stefania, sa East Villa Subdivision action, Marlon, nga ti mga more or less mga 3 weeks na
nga wala makalabay ang IPM Construction and Development Corporation. Kung basihan natin ang data no from city, actually ang natin nga contract ma-end sa December 31 na 2022 no. Depende na action Marlon kay sa mga previous years kung December ganing man expire ang kontrata no regarding sa naghahakot ng basura, pag maintenance ng landfill. May possibility na action Marlon nga ma-extend ang ginasa nga contract kung wala sang bidding nga mapatigayon, ma-extend sang 4 months and then after 4 months Alas 8:14 Action Radio Philippines Standard Time. Basura ini nga nasiplatan to kita ko mini dam set gini panawags ni nagasangkad kag nagalapad ti saligman guro ang mga manughaboy sa basura nga okay man lang sila kay wala man niya sang pamalay sa palibot. Pero once nga magdapyang hangin ni, sus, may baho ginianoy. Action Firing Line. IPM until December 31 ang ila sila kontrata. Kung isipon ta makapilad na ka beses, nga gin-extend, gin-palawig ng kontrata nila. No? Tinaw ka, damo ba sang reklamo or complaints sa serbisyo sang IPM? I-extend ta ba ni? Action Firing Line. Balikan tayo ka dugay si Action dahil Salazar mag-action importante ni. No? Hindi ko magpati nga wainik balo ang opisyal sa barangay alis mo. Sakop sila sa nga lugar eh. Kag malita ba si ipacheck na rin buwas patrol liwat mag-agab la. Ining basura ni kay nga. Basi boss bla basi o kon karon sa kagahon basi kon hakoton ni sang IPM. Action Firing Line. Balikan ta si Action Dale sa Action Dale. Action Marlon, so na-mention ta na ang contract ng IPM until pa sa December 31, 2022 pero may possibility pa rin siya nga ma-extend for 4 months kung wala sang bidding nga makandak before mag-expire ang kontrata nga mga previous years do mo na siya nakatawo Action Marlon. And then after 4 months no sa 2023 kung makapatigaw na sa bidding depende kung mag-intra liwat ang IPM kung magdaog sa liwat or may araman sang panibago nga kontraktor no ang local government unit sang syudad sang Bacolod. Mga update kabalita gikan sa patrol ang Action Marlon. Sige Del, thank you. Yes, mga balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sang una mga ka-action ang basura diri sa Bacolod ginakolekta man sang dump truck, di ba? Dump truck sa idalom to galing sang DPS, Department of Public Services sang una to. Ang truck iyato ka gobyerno. Ang basurero nga nagakolekta empleyado man sang gobyerno. Pero ang bot ko danon nagsulot spensar sang pilanaton kung mga opisyal ng liligag nga matiruig nga ilisan ang garbage collector sa isa ka private nga tumbuyahan. Action Firing Line. Duha man gani sa nakitaan to nga rason nga ilisan sang pribado nga manugkolekta. May mga nag-question kag namalabag man pero tiudo ay guro maka first base to. So ang natabo mag-action dayon kag nailisan gid. Kag subong temo ni ang ginatawag naton nga IPM CDC. Nya kon basihan naton ay lasa nga palayag. Nagakolekta sang kapin 600 tonelada, 600 tons nga basura kada adlaw diri sa Bacolod. Action Firing Line. Ang City Council nagaprobar sa extension sa Contract of Services sa IPM CDC para sa solid waste, garbage collection, hauling, kag disposal tob Abril sa mga 2022. Kag mas ginpalawig pagid tob December 31 sa 2022. So mga tuig, may extension pagid o kung wala. Kung may extension, subong palang tani ginambalan na nimo sa council, pero daw wala makita batian, di ba? Action Firing Line. So nang botsulingon siri, pagkatapos ang kontrata, ilisa naman sang bag-o, ano ang iilis? Pribado gyapon o kung ibalik sa sudad, ibalik ang Santo DPS. Te kung pagkolekta lang sang basura, makakson ang problema, arag gyapon Abar sa senyo na sa mga pamati, dara nga Aris Bacolod ang makasiling nga kampiyon ng serbisyo sa IPM. Action Firing Line. Nga arag gyapon ang problema nga nagalidapta kag wala makolekta nga basura. Ginapaagi lang isa sa social media sang Bacolod na ila sa ring reklamo. Kay kung ireklamo mo sa syudad, di man insigida matalopangdan. Ireklamo mo sa IPM, hindi man sa gilayon matalopangdan. Kundi
Why choice ang makulod nun i-post social media, damo reaksyon, nakitaan sa giliyon, pasalamat kung magtuhan giliyon eh. Nagligad ang, karamdam ko, nagligad ang lokal nga gobyerno, city government, kag ang IPM-CDC naglansar sa ginatuwag nga trash to cash back program. Naghatag ini sang incentive sa mga recyclable items nga ginadala sa community drop-off centers. Di mismo si Mayor Albi Benitez sa flag raising ceremonies Bacolod nagligad dara sa may government center grounds. Kung balikanta, nagsiling to siya nga ining programa ni nga trash to cash back program is one way para nga malabot ang epektibo nga zero waste management nga isa sa mga priority programs sa isa nga administrasyon. Action! Firing line! Firing line! Anong bot sa likod suri? Simple lang eh. Hindi ganito epektibo ang zero waste management nga programa sang nagliligad nga administrasyon. Ambot kung subong gina-practice na ni Bacolod ining trash to cash back program mga kakson. Medyo okay man kag hindi galing niya bag-o diri sa Pilipinas eh. Yan nga sahi sang programa ni. Dabo na rin nga mga syudad mga kakson una na nga nag-implementar sa ning ideya ni. Di sino ba lang hindi gusto nga ang basura bayluhan kwarta. May segregation kita, hindi bla? Dugay na ginapatuban ng segregation. Taran-taran nga mga local government units, ang gobyerno nasyonal, non-government organizations, nagasiling kinahanglan na gidman ang pag-segregate sang basura. Pero ang katabo subong medyo budlay. Budlay tumanon. Ina bangod sa kakulang sang ginatuwag disiplina sa mga tao. Action! Firing line! Isa ini sa mga kabudlayan kung nga aga katabo sa gihapon ang paglinapta sang basura, partikular diri sa Bacolod mga kakson. Di kung makabuligid man, ini nga programa ni sang gobyerno naton dis Bacolod, okay, no? Kaya matabo sa nga ang mga residente sa Bacolod, gina-encourage nga mag-properly segregate sa basura kag dalon, no, sa center. Ang tawag sini is My Basurero Eco Community Center. Di mag-amo sini kinahalang gihapon naton di nga i-edukar, no, edukahon ang Bacolod nun sa mga barangays, communities, kag private establishments, no, sa barangay, sa komunidad, pati mga private nga establishmento, mga tabud na kinahanglan naton nga i-edukar pa on proper segregation of waste. Para nga malikawan tani ang paglinapta sa basura kag para ining ala mini dam site dara sa may dalan sang circumferential sakop sa barangay Alihis. Basi kung man nagapamati man na nga opisyal sa nga barangay Alihis. Aber check nyo na anay ho ang area sa dalan circumferential kilid na ho. Nagaamat-amat na ya himo mini dam site bagod sa nagadamo nga mga basura nga ginahaboy man sa mga residente adto kung residente sa Alihis gaboy na. Action! Firing line! Kag sa IPM naman ba si kung labyan nyo na kag hakot nyo na kay bisan hambalon naton nga waay sang puloy-an. Pero once ka maggadapyad ang monobaskog nga hangin, malupad-lupad gina kag bisita gina sa puloy-an ang baho ya. Action! Firing line! Kabay pa nga maktuhan na mga kakson ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Bloater na Plus capsule. Ang Bloater na Plus capsule Salamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon.
we understand nga daw talaga sala na tingin sa kaan nga lugar sa perios ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no? Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga impatigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagin dala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyonan, kagin pang
kuan ko gid ilalawas. Mm. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Di siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat ka balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahangan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa ang parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical news. Mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, BCGC with Action Art tay hopon sa seneged nga mga tineon, no? Ibalonta ang balita gikan dira sa Bacolod City Government Center mga ka-aksyon. But ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang life extension of vitamin D3. Ang life extension of vitamin D3, ang Life Extension Philippines may ara sila. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay.
Ibalawang tara detalis ng balita halin sa Bacolod City Hall with Action Artay Hopon. Dugay-dugay. Action Firing Line. Sa ato sa nga mga ka-action, si Governor Bong Lacson, by the way, mabalik na siya sa pag-report sa Lunes. No? Isa man kasi manang ilas nga patigayon sa official visit sa Darwin, Northern Territory. Darwin, Northern Territory, Australia, mga ka-action. Kadabo-dabo naman, dabo-dabo sa mga ginapangtambungan sang gobernador events mga ka-action dito sa Northern Territory, Australia. Kag gin-check yaman to mga ka-action ang sitwasyon sang mga Pinoy kung mga negranse nga naga-eskwela to man isa sang pinaka-kampiyon dring programa mga ka-action ginsud lang sang gobyerno provincial sang Negros Occidental kag sang Australian government amo ning scholarship no ang pagbulig nila sa mga deserving negranse students nga mag-eskwela sa bansang Northern Territory mga ka-action. Isa diri sang ulihing istorya ni Governor Bong Lacson, si Eva Lawler, ang Minister for the Northern Territory Australia, dito sa may Minister's Suite sa Darwin Parliament House, Australia, mga ka-action. Hindi ba lang si Governor Bong Lacson ang nagbisita to, kundi may mga kaupdaran pa siya mga ka-action, upod man to sanday Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. No, tuman to ang pila sa mga executive assistants ato ni Governor, kay iban sa niya mga department heads tara sa Kapitolyo. So, by Monday, mabalik na si Governor Bong Lacson sa bisita o kung pagbisita sa pag-report sa iya sa nga taladapan dara sa may provincial capital. Action Firing Line. Alas 8:45 Action Radio Philippine Standard Time. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer mabalik naman bilang Vice Governor Macas Kamati. Siya ang ginesignate sa DILG bilang acting governor samtang si Gov Lacson ato pa on official visit sa Australia. Action Radio City Hall Report. Ari nang detalye sang Bacolod City Hall nga balita with Action Art. I hope Action Art ng gabi, please come in. Yes, may naglason man at magpapagidal ko ng ikaw nagpakilig ko rin kabayo kay grabe ka intense ang iyong panganay. Medyo ako di sa lugar ko. Pero in a way, ang balita, subong may arasang latest ni seminar ng Atilan, no, ang tagpamuno sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa Bacolod City, parte ini action man no, sa pagproseso, kag labi naging ang pag-integrate mula sa tila ka mga plano kag program na dapat iunon sa tagsag ng mga local disaster risk reduction management office na dapat actually ganun dapat kumpletohon nila sa tatlo ka stages. Duha pa lang subong ang sa party ni Dr. Maria Lani Punan nga ila sini nagko. Ang tawag diri ang mga aboning incident command system upon IPS operation. Di ini siya ginalakitan sa integrated planning course sa incident command system or IPEX kung tawgon. Kag ini siya actually nga ginapatuman na pag-implementar sa program, hindi lang niya action market in design sa Civil Defense, kundi ini siya ang ginapatuman sa idalom sa RA 10121. Now na ang nagpatuman nga dapat niaragid sang padayon nga training seminar ang talatapan sang Office of the Civil Defense. No kabalor man kita action man nga subya kurti ang kuno, kurti ang sitwasyon bala damo ang mga disaster, mga calamities. So, kinahanglan may advancement man sa training sang nag-train ng mga local DRMO to prepare themselves and their personnel in kaso ng maglantad din. Yari action man palayag ni Dr. Maria Lani Punan at nagpamuno sang CDR. Nag-training kami sa OCP, sa Office of Civil Defense and Planning, 5 days. Kundi may kami basic na
incident command system bala nga training. There is level 2 na siya nga mong training sa planning naman. 5 levels na siya. Ang mga disaster during mga may ara kita mga maskara, mga muna pala. Ako lang ang sa Bacolod kay siya laderize na siya mo. So ang next na kung sino na ipadala namon. Tapos ako level 3 naman po may available nga training. Huli next year para matapos naman ang 5. So, masunod na itong Ingerson Mark ginapaabot nga may ara pagib sa additional nga mga training seminar in the stage 3 to complete no sa sining mga gin-disenyo sa Office of Civil Defense sa idalom sining Akta Republika agud mapahanda no ang tanan nga mga LDR remo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ay ato lang umpisa nga ginbutan tuklorin blada sa may load sa madalagan. Kung nagbulig man to galing DR remo kay may gin-provide man to sila ng mga bulutangan sa tubig. No? Amo lang itong ilagin na bulig kasi nga anytime mga personnel natin kung may arakin na request sa bahin sa City Health Office, anytime ma-dispatch malagay sa mga personnel ang karatapan ni Dr. Furlan. Magluwas sila Action Marty on party sa declogging operation, nagapadayon ina subong sa area sang palibot sa Metro Bacolod. Naman so far action ang mga ng balita gikan sa Bacolod City Hall Action Agtay hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Iningabahin dala sa aton sang Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing kag balancing, nagabulig inilimpyo, nagapabakod kag nagabal. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tiol nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW,
nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akon mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di ang ilang nga mga bayo do trapogid dya.
Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Danay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupahita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyunan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work. Firing line! Action! Firing line! Firing line! Las 9:05 na Action Radio Philippines Standard Time. Action Firing Line, November 12, 2022 nga edisyon. Magatakop naman na temporaryo sa kalasingabon sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Sabay sa News Center, upod na action ang Defensor Lisay. There is a technical control action. Joe Makairan with Christian James Binaris. Ako naman aksyon Marlon Hervaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action!